balita, una sa aksyon! Bayang gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon balita evening edition. Karon nga adlaw Martes, Desyembre 22, 2022. Makita kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pa sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyong mga tagagbalita. Aksyon and Defensor Lisay. Kag Aksyon Dale Salazar. Para sa mga Pangulong dinalan na una kita sa mga balita lokal. Multi-purpose building para sa mga watchers ang pasyente sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital pagatukuron sa 2023. 20% ginsaka sa presyo sa mga palupok. Sa balita national, PNP ginpasiguro nga hindi mabuso ang plantokhang kun liwat nga ipatuman. Diplomatic pressure ginaduso sa pagbisita ni Presidente Marcos sa China. Una sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time alas 6:02 kagkaron sa detalye na sa mga balita lokal. May pagatukuron nga 8 milyones pesos nga balor sang multipurpose building sa sulod sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Suno kay Congressman Greg Gasataya, ini ang sabat sa panawagan sa mga pumuluyo nga mayara sang tinirana ang mga watchers sa mga pasyente sa mga hospital. Ini matapos gamay mga watchers sa gihapon nga sa kilid sang hospital nagatiner samtang nagahulata. Hini nga proyekto ang separado man sa temporary shelters ang local government unit sa area sang Barangay 18. Ginpahag sang kongresista nga nalaki pa sa 2022 ang ini nga pondo kag ginatan-aw sa early 2023 maumpisahan na ang proyekto. Para sa kongresista, mas maayo nga may permanente nga pasilidad para sa mga watcher nga taga Bacolod o kung taga Negros Occidental. Ini nga multipurpose building iga-utilize di siya para sa mga watchers bala ngara dira sa Agua, no, kiti ang concern dira way gid area for them nga mapulat, no, although may ginpatindog ang city, no, with Mayor Albi ang iba nga mga cities nag-rent man dira. We deemed it necessary nga dapat niya kiti sa isa ka permanent na structure. Nabatian ng tingog ni Congressman Greg Gasataya. Ginpahayag ni Congressman Greg Gasataya nga ginpasiguro sa iya ni Congressman Rex Gatchalian nga prioridad ang ginaduso nga redistricting bill sa syudad sa Bacolod. Si Gatchalian ang nagaserbi nga chairman sa Committee on Local Government sa Kongreso. Sunod sa kongresista, nagligay nga Martes ang iya na istorya si Gatchalian nga natala na magpatigayon sang hearing sa tanan nga redistricting bill sa bugos nga pungsod. Para sa kay Gasataya, wala sang problema sa Senado. Bangod iya naman napalabot kay Senator J.V. Ejercito, ang chair sang Local Government Committee sa Senado. Lakip sa bintahan sang redistricting bill ang dugang tiglawas sa Bacolod sa Kongreso kag dugang pondo para sa mga proyekto sa syudad. Liwat yung pahayag ni Gasataya nga long overdue na ang iningahag na kag ang pahayagman sang COMELEC nga kwalipikado nga tungaon ng Bacolod sa duha ka distrito. Well, nag-istorya kami ni Congressman Rex Gatchalian, ang chairman sa Committee on Local Government sa House, and this was last Tuesday, no? And he committed nga priority sa Committee on Local Government ang aton nga bill on redistricting. Ang kabahin sa pagpahayag ni Congressman Greg Gasataya. Sa iban nga balita lokal, kadugan sa pagtaas ng balaklon ang pagtaas man sang presyo sa mga palupok sa sining 2022. Nakaplasta na kaginbuksan sa Desyembre 19 ang 64 ka mga kiosko nga nagbaligan sa palupok nga nahamtang sa may reclamation area sakop sa Barangay 12, Bacolod City. Gitpahag ni Melchor Deriad ang board members ng Firecrackers Vendors Association nga 20% ang ginsaka sa presyo sang palupok sa tungod nagmahalman ang ginausar nga materyales sa paghimo kag transportasyon apang nagalaom ini sang maayo nga ganara o kon benta karon nga Disyembre. Ginpahayag pa sa opisyal nga wala man nila ginatugtan na ang mga menor de edad nga magbakas ng palupok kun wala kaupod nga mga ginikanan na. Ang kada kiosko ang mayroon sang tigduha ka mga fire extinguisher kag duha ka tab nga tubig ginakahanda in kaso nga mayroon sang emerhensya o kon sunog nga magluntad.
Umpisa alas 6 ang aga sa buwas nga adlaw pag-umpisahan sa Department of Health Western Visayas ang surveillance period para sa aksyon paputok injury reduction o kun apir. Sa consultative meeting, may kangtanan sa fireworks injury prevention sa syudad ng Talisay. Ginpahayag ng DOH 6 Local Health System Development Unit OIC Chief Dr. Mayan Santa Lucia. Ang surveillance magalawig tubtob las 5:59 ang aga sa Enero 5, 2023. Sa sininga period, nagakatabo ang pagsaka sa kaso sa fireworks-related injuries sa nagkalain-lain ng mga hospital sa rehiyon. Suno kay Santa Lucia, ang Negros Occidental kag probinsya sa Iloilo, amo ang sama-samay nagapanguna sa may pinakadamo nga fireworks-related injury sa pagsulod sa bagong tuig. Bangod diri nahamtang ang mga firecrackers kag fireworks manufacturing. Agod mapaganhagan ang pagsaka sa fireworks-related injury cases sa rehiyon, ginpabakod sa DOH ang Iwas Paputok campaign. Sa dugang pa nga balita lokal, padayon nga nag-operate ang Bacolod City Anti-Smoking Task Force karon nga holiday season diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Ginpahayag ni Jonathan Pampos ang action officer sang task force. Humaling Nobyembre 2022 nga pagpangdakop nagtutok ang grupo sa area sang downtown Lakipman sa may plaza kag lapit sa mga buluthuan. Ginpahayag sini nga dako man ang nabulig sang social media bangon sa mga concerned citizen nga nagareklamo paagiman sila sini nga Facebook page. Ging klaro ni Pamposa nga ginadilian ang pagpanigarilyo sa plaza bisan nga open space ang lugar. Bangod ini ang sa recreational area. Naghatag man sang warning kung paanda mang task force sa mga establishmento gamay man o kundako nga wala sang designated smoking area. Nagpanugyan ang Bacolod City Mayor's Office sa publiko nga wala sa may gin-authorize ang syudad para magsulisit karon nga holiday season. Ini matapos nga may nabaton nga report si Secretary to the Mayor Attorney Joseph Carol Chu nga ginausar ang ngalan sa pagsulisit. Suno kay Chu, ginapabalo siya sa iya kilala nga abogado nga may nagasulisit nga mga monk halin sa Compostela Valley sa bahin sang Hall of Justice usar ang iyang ngalan. Ginklaro ni Chu nga ginadilian ang mga empleyado kon LGU nga magsulisit bangod ini ang paglapas sa layi. Nagpanugyan ang abogado nga usisahon ng dokumento nga ginapresentar ka ang isang solicitation kon ini ang balido. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time alas 6:08 Day 3 ba? Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa ang periyos ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa magkakatapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. At sa mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check
check up diri kag hatag ang mga bulong kag vitamin sa mga bata amo nang damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sininga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, may aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag kagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang yapon sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat din sa TM nga ginatag sa among hatag sang medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat dito nga impatigayon ang mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat gid sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kagkaroon sa detalye na sa mga balita nasyonal. Nagpasiguro ang Philippine National Police ngini pagabusohon ang Oplan Tokhang sa tiod nga ini ang liwat nga pahituman sa dalom sang karon nga administrasyon. Pero wala ging kumpirmaro kon gin panginwala ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo ang pagbalik sang sining programa. Pero aminado naman si Fajardo nga may mga abuses sadto sa pagbatuman sang anti-drug program sang gobyerno. Ginpahayag sini nga dako ang papel sa sining kampanya ilabi na ang Barangay Drug Abuse Council para mayara sang check and balance. May nagakaigo nga monitoring kag ang barangay amo mismo ang mag-identify sa subject para kadtuan ng ila balay kon house visitation. Ginpahag ni Fajardo nga regular man nga gina-assess ng PNP ang kadalagan sang anti-drug program sang gobyerno. Ang kontrobersyal nga Oplan Tokhang ang nag-umpisa sang Duterte administration. Ginaduso ni Senator Francis Tolentino ang diplomatic pressure kadungan sa pagbisita ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa China kasunod ini sang reports angod sa presensya sang Chinese vessels sa West Philippine Sea. Ang reaksyon ni Tolentino nagwa sa napamangkot angod sa kinahanglan himuon sang gobyerno agud mapahalin ang malapit sa 20 ka mga Chinese vessels nga nakitaan sa Sabina Shoal malapit lamang sa Palawan. Magluwas sini ginapanawagan sang senador nga dugangan sang gobyerno ang presensya sang Philippine Coast Guard kag kinahanglan kaupod ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa pagtukod sang research programs sa lugar. Nagligad nga si Mana sa mag-deliver sang iya privilege speech si Tolentino. Kagyagin pakita ang footage sang insidente malapit sa Pag-asa Island sa tungbulan sa Nobyembre. Sa diin, nakita ng Chinese Coast Guard nga ginaagaw ang rocket debris nga una na retrieve sang Philippine Navy personnel. Samtang suportado sang US government ang panawagan sang Pilipinas nga respetuhon sang China ang international law paliman sa pag-untat sang unlawful deployment sang Chinese vessels nga sakop sa exclusive economic zone o EEZ sang Pilipinas sa West Philippine Sea. Suno kay US Department of State spokesperson Ned Price, nakaapekto sa palangabuhian sa mga mangingisda ang presensya sang Chinese vessels nga nakitaan sa bisinidad sang Iroquois Reef kag Sabina Shoal sa may Spratly Islands.
Ginpahag ni Price nga ginasuportahan sa Estados Unidos ang panawagan nga respetuhon ang International Law of the Sea nga nasaad man sa UN Convention on the Law of the Sea o kung UNCLOS kagang ila legal obligations bilang pagsunod man sa 2016 nga arbitral ruling. Sa dalam sang UNCLOS ang 200 nautical miles pakadto sa territorial sea sa Pilipinas ang sakop sa EEZ. Ginpahayag ni Justice Secretary Crispin Remulla nga wala pa sa matumod nga mastermind sa kaso sang missing sa Bungeros. Suno kay Remulla, kinahanglan sang kompleto nga ebidensya tungod hindi pwede nga magpato-pato lamang sa sinuman nga persona. Samtang nagapati si Remulla nga nabato na sang pamilya sa missing sa Bungeros ang kapalaran sang ilang nga himata. Sa madumduman, una ginpahayag ni Remulla nga patay na ang pinaka-insakto nga tinaga sa paglaragway sa mga sabongeros nga nadula halin pa sang 2021. Palayag pa ni Remulla nga ang ginapangita sa karon sa pamilya amo ang kalinong kagustisya para sa hilam o kon ila himata nga nagkaladula. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang ginhingadlan sang Marcos administration ang television personality kagani reporter nga si Daphne Osenia Paez bilang press briefer. Si Paez ay nagatubang sa katapos ang Malacanang press corps subong nga Martes nga adlaw. Siyang ginpakilala ni Office of the Press Secretary OIC o Officer in Charge Chaloy Garafil. Ginpahag ni Paez nga maghahatag siya sang update sa mga event kag mga nagakalatabo sa karon nga Marcos administration. Pero ginklaro ni Paez nga si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa gihapon ang magapalayag para siya kaugalingon samtang magasuporta naman siya sa Office of the Press Secretary. Si Paez ang sado nag-cover sa Malacanang beat kag ginkilala bilang Goodwill Ambassador sang UNICEF. Ginpapanauga na sa dismissal order ang 5 kakatapos ang Philippine National Police nga ginaligar imbulbado sa pagkadula sang isabong agent sa Laguna. Suno kay PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, nagligad nga si Manas ang ginpermahan ng dismissal order batok sa ilananday Police Staff Sergeant Daryl Paghangaan, Patrolman Roy Navarrete, Patrolman Rijal Brosas, Police Lieutenant Henry Sasaluya, kag Police Master Sergeant Michael Claveria. Dugang pa ni Fajardo nga kinahanglan lamang mabaton sang 5 ka opisyal ang kopya agon mahatagan oportunidad bilang parte sa due process para iapilar ang ginrekomendar nga penalidad. Lunes nga adlaw sang ginanunsyo sa Department of Justice nga maga-file ini sang kaso batok kay Panghangaan Navarrete kag Brosas sa kaso nga robbery kag kidnapping batok sa isabong agent nga si Ricardo Lasco. Naglambot na sa 279 ka mga pulis ang ginkakas sa serbisyo sa idalom ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sunod kay Philippine National Police Chief General Rodolfo Azurin Jr. Ginalakipan ni isang mga pulis nga napamatbatan nga guilty sa paglapas sa layi kag iban pa nga pagsulundan ng kapulisan. Pasiguro man sang PNP Chief nga hindi konsentihon sang PNP ang hindi mahayong nga buluhaton sa mga pulis sa baylo padayon ng ila pagdisiplina sa kapulisan nga napariwara sa pagserbisyo. Ginpahag man ni Azurin ni pabili nilang pagsalig sa publiko kag pagserbisyo man para sa kadamaan. Una na ginpasiguro ni Azurin nga padayunon ang internal cleansing sa PNP. Pinaagi man sa Internal Affairs Service kon IAS kag sang Integrity Monitoring and Enforcement Group. Nagpandam si Leyte Representative Richard Gomez sa Department of Interior and Local Government o kon DILG angod sa pagtugyan sa local government units o kon LGUs para pangunahan ng information campaign para sa pagparehistro sang SIM cards. Ilabi pa nga wala ini nasaad sa layi. Suno kay Gomez, nasaad sa Republic Act 11934 o kon Subscriber Identity Module o kon SIM Registration Act. Ang Department of Information and Communication Technology o kon DICT ang designar bilang lead implementing agency. Dugang pa ni Gomez nga responsibilidad sa DICT kag telecommunication companies nga mag-implementar sa pagparehistro sang SIM cards. Lakip na ang pagpabalo sa publiko kung ano ang himuon. Palayag pa ni Gomez nga hindi dapat pagpabugatan sa telecommunication companies sa mga LGUs tungod sila man ang nagabenepisyo kay nagaganar sa milyones pesos sa kada mobile phone users.
Ginpang tunaw sang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang mga illegal nga droga kag mga related chemicals nga nagabalor sang mas sobra 7 bilyones pesos. Sunod sa PDEA ang mga illegal nga droga nga nakumpiskar sa mga naglain nga mga anti-narcotics operation ang ginalakipan sang shabu, marijuana, cocaine, ecstasy kag ketamine nga may kabugusan nga kabugaton nga 1,426.48 kilos. Base sa consolidated report sa PDEA Laboratory Service, ginabanabanang ang shabu among may pinakadako nga balor nga yara sa 7.21 billion pesos. Ginsundan ini sang marijuana nga 38 milyones pesos kag ecstasy nga nagabalor sang 15 milyones pesos. Ang 15 ka mga illegal drugs ka mga related chemicals ang inpangtunaw pahiman sa thermal decomposition kon thermolysis kag integrated waste management incorporated sa Cavite. Ang pagpangtunaw sa mga illegal nga droga mo ang pagsunod lamang sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 kag Dangerous Drugs Board Regulation No. 1 Series of 2002. Ginanunsyo sa Philippine National Police ang pag-deploy sang 115,000 ka mga personnel agud nga mapasiguro ang safe nga selebrasyon sang holiday season. Suno kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, ginataga na sang mando ang tanan nga regional directors agud maghimo sang adjustment sa deployment sang personnel, ilabi na kung magsaka ang kadamuon sang tawo sa pila ka area of convergence. Dugang pa ni Fajardo, 9,000 ka mga pulis ang inbutang na sa major transportation hubs, lakip na diri ang puerto kag mga airports agud nga magbulig sa pag-check sa luggage sa mga pasahero para nga masiguro nga wala sang kontrabando nga makalusot. Magluwas sa PNP personnel, may ginpahamtang man nga explosive detection kag narcotics detection dogs. Ang PNP wala naman sang na-record nga untoward incident sa sulod sang 5 kadlaw halin sa nag-umpisa ang tradisyonal nga simbang gabi. Sa dugang pangabalita national, gin-file ni Senator Raffy Tulfo ang Senate Bill 1610 nga nagatuyo nga paghatag sang libre nga tuition kag iban pa nga school fees para sa mga deserving nga mga law students nga nag-eskwela sa mga state universities and colleges o kon SUCs para masuportahan man ang access sa quality legal education. Sa karon na libreng tuition kag iban pa nga bayaran sa mga SUC sa dalom man sang Republic Act 10931 o kon Universal Access to Quality Tertiary Education Act o galing hindi sakop diri ang mga estudyante para mangin abogado bangod nakakuha na sila sang undergraduate degree. Ginpahayag sang senador nga saya sining explanatory note isa sa mga rason sa kakulang sang katarungan para sa mayoriya sa Pilipinas amo ang kakulang man sang practicing lawyer isa. Ginpahayag ni Tulfo nga tuyo sang hagna nga mangin halos maangkon ang hustisya ilabi na sa mga marginalized sectors. Sa karon dugang niya ginabanta nga nagaserbe ang isa ka abogado sa masobra 2,500 ka mga tawo, malayo sa ideal nga ratio ng isa ka lawyer para sa 250 ka mga persona. Madamo sa mga estudyante sa pagkaabogasiya ang ginabudlayan nga makabayad sang tuition, ilabi na nga naglambot na sunod sa report sa tubdob 28,000 pesos kada semester para sa top legal educational institutions. Nagapanumdom ang Land Transportation Office o LTO sa ilang mga opisina kag staff nga mayara sa penalidad nga tubtob 500,000 pesos ang nagahulat para sa mga magpamalibad sa pagbaton sang Philippine ID card kag printed nga e-Phil ID bilang proof of identity. Gipagwa ni LTO Chief Jose Arturo Tugade ang iya statement kasunod sa report nga mayara sa pila ka mga opisina sa LTO kag mga empleyado nga wala naga-honor o kung wala nagabaton sa Phil ID card kag ang printed nga e-Phil card. Liwat nga ginpahayag ni Tugade ang mga provision sa idanom sang LTO Memorandum Circular 2021-2272 nga gin-issue sang Hulyo 2021. Sa idanom sang memo, tanan nga mga opisyal sa LTO kag iban pa nga mga personnel ginamanduan nga matuno ng Phil ID kag ang printed nga e-Phil ID bilang proofs of identity sa mga aplikante para sa motor vehicle registration, driver's and conductor's license kag student permit. Dugang pa sa memorandum nga ang printed nga e-Phil ID ang pareho nga epekto sa o kun epektibo sa iban nga mga card nga kinahanglanon sa Philippine Statistics Authority Advisory nga may petsa Setyembre 30, 2022.
Ginpaan naman ni Tugade nga sinuman nga LTO staff ang magbalibad sa pagbaton sang PhilID kag e-PhilID ang magabayad sa pinalidad nga 500,000 pesos base sa provisyon sang Section 19 sang Philippine Identification System Act. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 25 Action Radio Philippine Standard Time. Inyo nabati ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw na Siyempre 20 2022 sa saluwat kaming inyo mga tagbalita. Defensor Lisa. Kag-Action Day sa Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Life Extension.